Kamusta mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati kag siyempre mayong hapon sa inyo tanan. Happy Monday. Lunas para sa tanan, siyempre. Pagpangamusta naton sa inyo tungod wala tay kaopdanay kahapon mo. Wala tay kaopdanay Domingo nga adlaw. Gani relax lang anay kamodera. Sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo, upo ninyo kubos nga lagad si Tito Wilma tugtugtak na stress karon nga hapon. Siyempre, ara 684 kilohertz kita nga mag-aup ninyo. Kag, siyempre, ara pagid titawe, no? Sa aton sa ni FB Live via Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Siyempre, ada man dira itong chat room. Feel free yang magpadala sang inyo dira ang mga greetings. Inyo man karon mga suwestyon, recommendations, piece of advice para sa sulat nga pagbabasahon ni Tita Wilma sa karon iya nga hapon. Okay lang na, no? Pwede pa-heart ano? Pa-heart like, na? Kung pwede pa-heart like and pa-share and this is my life, kagiban pagid nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Kag magluwas sina ara man, ang iban pagid nga mga matipon nga mga balita sa amon sa News Center, ara man dira mga dalagko nga mga balita, mga flash reports, ang mga breaking news. Kag magluwas sina, pwede nyo man makitaan ang mga matipon nga mga balita 24/7 sa Aksyon Radio Bacolod News Center. Sa amon siniya nga website, no? Pwede gid kamo dira ka login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag via YouTube, yes, search lang Aksyon Radio Bacolod. Yan ang atong dira mga young ones sa nakambala ni Tita Wilma. Relax. Pamo ka na. Panyaga nyo da, no? Sa iban nga wala pa na kapanyaga, Op the night lang tada. Pamo ka na. Op the night lang kita, pero hindi gid magpaligad. Kinahanglan kaon gid, ha? Kinahanglan gid magkaon para nga hindi ka mo masupay. Pero kalain sang init, no? May nasiplatan ko bala nga balita ang posible heat wave. So, kinahanglan lang gid sa aton mga kauturan, dugay-dugay inom tubig. Protection nila ang aton kaugalingon. Kinahanglan hydrated ang lawas na iton. Especially kamo, ang aton sini mga elders, mga young ones na iton, syempre seniors nga ara. Dira nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Pahanumdum lang gihapon ina. Kay man puwerte, ilabi na gid kung ikaw ang hypertensive, na? Kalain-lain gid sang init gani, halong-halong gid. Wala sang malain sa nagahalong, gani sa nahambal na naton, okay lang ina. Kag dugay-dugay si Tita Wilma magabasa man sang isa ka sulat. Halin iya sa aton sa niya Facebook page Aksyon Wilma Sugaton. Padala ini sang isa ka bana na problema sang bana sa iya asawa. Ang iya asawa may kapid na. Ting problema niya na hanungod sa iya asawa. Kun nga ay hibaluon naton ina karon, ha? Sa inyo naman mga reactions, mga good reactions lang ka good suggestion, ha? Para sa iton sini letter sender karon nga hapon. Ara man iton text hotline, magluwas sa iton online, pagi sa iton sini Facebook Live sa chat room, pwede man ka modera. Siyempre sa iton text hotline, pati na sa inyo man mga greetings 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi ko bala maributay sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati kami. Ay itong ginhaitag na itong nga update last Saturday na hinungod sa PhilHealth. Abo tuod to titawe. Nga amo na gid na iya. Ti amo na iya mo, no? Nga magsaka ang monthly contribution para sa PhilHealth.
sa mga beneficiary ay mga anak ko. Amakon mo na tag 200 plus mabayad na kamong pila 400. Ti kun dako ang sweldo ninyo 10,000 up to 80,000, linibo naman iyan na. So bantayan pagid na ito ng update na tungod sina, no? Alauna 40 Action Radio Philippine Standard Time hindi gidanin naton pagkalipatan ang aton man nga Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat Hello, hi. Sige lang ko gali. Sorry, why nakauna ko microphone. Sa mga naka-online natin rin, mga palanggang mga tagpalamatihayan, hello lang sa inya. Joshua Christopher Bellas, hi Josh, bow. Kamusta lang dira? Thanks gid sa star ha, sa stars ng ginsend mo dito sa Action Radio. Kag Belia Rindon, shout out from Victoria. Sa mga taga Victorias dira, mayong hapon gid. Ada man si Sir Pablito Benedicto, mayong hapon Tita Wilma, Sir Pubs. Good afternoon kag sa imo man family dira na. Monitor lang diri sa may Sipalay City ang hambal ni Sir Pablito Benedicto. Good afternoon Tita Wilma.
God, yes, ta watching ano ni Kapita? O Kapita siguro. Na watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat gid. Keep safe always. God bless. Raymar Beranyo Lingoste. Hi and hello lang dira sa inyo. Adaman si Juvie Monares nga nagaupod sa sininga hapon. Good afternoon man sa imo. Good PM Tito Wilma. Yes, Miss Jane Candido Hildore. Kay Restituto na Restituto. PhilHealth ko no milking cow reaction na yes. Ang PhilHealth yun sa kay Sir Restituto milking cow. Iyan na iya opinion. So respect nato nina. Yes, the way na kayo na wifi namon diri kag maka-watching live ni kami sa imo tawe via FB kag radio. Good afternoon, tamyaw ko kay Daitel Maigwiko, Lydia, Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert. More power and God bless you and your family tawe. Likewise, Ma'am Virgie Alpinda. Namin isab lang mag-TikTok na paamo ka na pero tuod gid man Ma'am Virgie. Di ba la Ma'am Virgie? Yes, stay safe man sa inyo na. Okay, kay Leia Morales Berida. Tita Wilma, good afternoon, listening and watching live from Barangay 29, Bacolod City with Ryan Bigasa and Raymond Berida and family. God bless. Ay, salamat. Hindi, Leia, good afternoon lang dira na. So, ada pagyan. Yes, check to lang na siguro anay. Na dugay-dugay naman relax lang ka mo dira, ha? Alamin kung paano sumali sa ACS-CILYONE. ACS-CILYONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILYONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga
Okay, sa ato na text hotline. Hello, Tawe. Mayong hapon panyagata. Amon sudan, adubo nga lukos kag sinigang nga isda. Titawe parisan sang luto nga paho. Boga palaway-laway. Takon lapit ka lang tani sa akon. Kung lapit ka lang sa akong dulungan, tagid ka kay puwerte kadamo di sa amon ta. Salamat gid. God bless you, Tita Halong. I love you so much. About 2919, madamo gid nga salamat. Oo. Makabati lang na isa si Tita Wilma, happy na kusina. Pero kamo maghalong man, ha? Okay, madamo gid nga salamat. Tawe, good PM, ginakamusta ko dira sa Gilungan, sila ni Mama kag Papa. Mamusta na da kamo halong kamo dira? Love ko gid kamo. So touch man nga anak, no? 1780, salamat gid. Good PM, Tawe. I'm Arvin. Need lang ko text friend. Don't worry. I'm a good boy man. I'm a good boy man ko. Thanks gid Tawe. God bless. Okay, sa mga gusto makig-friend sa iyari at cellphone number 0950 891 4476. Again, 0950-891-4476. Hinay-hinay kag maghalong-halong lang. Tita Wilma, tamyaw ko lang liwat mga taga Mandayaw 4, La Castillana. Sa tanan nga mga members ng Mandayaw Evangelical Church. Good day, kid. Halin ina kay 5653. Salamat, gid, kag mayong hapon sa inyo dira tanan. Okay, Tita We, lihog lang kugwit sa family Tuga, kag Rosa family. Halin kay 0376. Dira lang taan ay asta, kaysa siningabahin si Tita Wilma basa sa nga itong sulat. Ara, nada sila nanday Ma'am Helen, no? Si Akon Helen, si Wilma Inocencio Cabarles, si Athea Kim Eriman. Karon ko lang basaon inyo mga greetings sa kay Antonio Beronio. Karon na lang basa na si Tito Wes sa itong sulat sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga ito pagkabasahon nga sulat sa sininga hapon. Problema ini sang isa kabanan. Ang bana nga nagpadala paagi sa itong Facebook page na Action Wilma Sugaton. Okay? Si Tom, kapag tawag siya sa ngalan nga Tom, kagang mensahe ni Tom, nagasiling. Dear Tita Wilma, ako gali si Tom, alias ko lang ni. Pareho man sa nagapadala sang ila problema, ako may ara man, Tita Wilma. Kag ini natungod sa akon asawa. Wala pa man kami bata sa 4 ka tuig namon nga pag-upod bilang mag-asawa. Ang problema lang, kay ang akon asawa nga si Nes ko no, na ang akon asawa nga si Nes, may kapid. Pareho gid na ang ila itsura nga duha, Tita Wilma. Naugot ako kon kisa, tungod mas nga ginapamatian pa niya ang iya kapid sang sa akon. Permi lang ko nagapaumod. Kung kisa, kung maglakat sila, wala ko man siya ginapunggan. Tungod, ang kapid niya kuno ang upod niya. Kung may kaladtuan siya, permi upod niya ang iya kapid. Bisan sa mga desisyon niya,
Pirmigid yan niya ginapamangkot ang iya kapid. Ano pa, Tita Wilma, ang mga plano ko na tungod sa amon nga duha? Daw natabunan na lang. Tungod sila lang ya permi ang masunod. Hindi man ko gusto nga awayon ang kapid ni Nes. Kay basi bala mas paniya nga apinan ini sang sa akon. Pulos na lang daan si kapid niya ang iya nangin priority. Gusto ko gani tita istoryahon niya ang iya kapid. Pero galing amo na balahaw ang problema, basi kun awayon lang ako. Wala man ko sang nabatsyagan nga pagpangimon o kung ano nga issue sa iya. Si Nesco nga asawa sa iya ko naugot. Kay permi lang si kapid niya ang iya ginakadtuan kag indi gani amo ang nagakadto sa amon. Daw ato ba lang hindi siya gusto nga mamati sa akon? Ginarespeto ko man sila, Tita Wilma. Pero tani, intsindihon man nila ako sa gusto ko matabo sa akon pamilya. Amo na nga nabudlayan ko sa akong sitwasyon. Nag-decide man ko nga i-share ko ni bala sa This Is My Life kay Tita Wilma kung ano ang akon reaction kag advice nga mabatian. Diri lang kutob tita, kabay paa. Tom. Okay, kay Tom. Tom, salamat gid. Mayong hapon sa imo kag kamusta lang. Ha? Mga mustagi kuya, mga musta ako sa imo sitwasyon. Kabalo ka gin magsiling kapid, no? Kung kaisa, hindi mayara nga kapid nga daw gasong pakilay permi, mayara kapid ya nga daw isa lang ila desisyon, mayara kapid, di ba la, may ara sina kapin pa ko ng mga mga identical twin, kung kaisa, wala pagasantuanay, di ba la? Na, pero hindi, ari na lang tuto, Tom, kahit tuway na ito nang imo sa sitwasyon. Kung lang taon natin, hindi natin madula kay Nes. Na? Hindi natin madula kay Nes nga permi niya istoryahon ang iya kapid, permi siya mamangkot or magkonsulta sa iya kapid, kay nga aamo na iyang nakaupod niya since birth. Di ba la? Kag very close sila kaayo. That's why amo ina ang mabulubudlay nga sitwasyon. Na halin sang gagmay sila hasta sa ila pag eskwela hasta nga nagdinalaga, wala sila nagabulaga ya sa tagsa-tagsa. Hindi bisan diri sa Bacolod may nakitaan ko na diyan na mo along Lacson of the Nine na sila na estudyante pari human uniform pati shoes sa pareho gid pati kon mag 2 years ang buhok pareho pati siyempre, no, kapid mo, pareho, gisa makasakay mo pa. Hasta nga nag-high school, nag-college na. Asang uli kita mo, ay, gaubra ng isa sa bangko, ang isa din. Pero upod man sila gyapon puli, bisan lain ang ginaobrahan sang isa. No, do makita mo, gid bala nga daw, isa lang ang tanan sa ila. Ha? Pero, may tagsa-tagsa sila ka heartline lain man kisa gani matabuan pa isa lang kalalaki ang maluyagan, di ba la? Dumadaw do amo pala sina i-consider mo na lang to nga since birth of the nine na si Nes kag ang kapid niya. So sa tanan nga bagay bukas sila sa tagsa-tagsa. So hindi nato na malikawan, ha? Kag hindi malayo nga magadepende ang balatyagon sang kada isa sa tagsa-tagsa. Di ba la kung lang taon naton?
Kay nga hindi siya maka-decide ano sa imo man tudloy man kubi ano iya sa imo opinion man. Do sila na nagakonsultahan nay nga duha na sa madamo nga aspeto sang nga bahin sang ila sinikabuhi. Amo na siling naton nga ti hindi ilayo nga magdependihan nay sila nga duha sang ila tag sa kabalatyagon. Basta importante lain-lain lang nga lalaki ang ila higugmaon. Kag syempre pati na sa pagpangabuhi dira siguro makaangkon sang kinatuhay, di ba la? Makaangkon na sang kinatuhay ang pagpangabuhi kay tilain na yung mga partners nila mo matukod sila sang ila tagsa iya ka pamilya, makaangkon sila sang tagsa nila ka mga kabataan. Kanami siguro no na nami lang siguro ining paminsaron mo na lang ara pagyan na paminsaron mo na lang sadtong time abi nga nagapangaluyag ka pa lang sa iya na ti siling mo pareho gid ang tanan nga nakita mo sa ila nga duha ti nga si Ness ang imugin pakaslan. So but silingon may something kagid nga kinaiya nga nakitaan kay Ness compared sa iya nga kapid, di bala? Amo na nga siya ang imo naluyagan kag siya ang imugin pakaslan na. So buot silingon ginbaton mo siya na amo nang isa bala ka factor nga paminsaron mo nga sanggin pangaluyagan ko siya amo na bala no ginbato niya ko na tapos nagpakasal siya sa akon na pagbato niya sa imo, pagpangaluyag, halin sang pagpangaluyag sa imo, hasta pagbato niya sa imo, hasta nagpakasal sa imo, wala gidayhan sila na nag-istoryanay sang kapin niya. Of course, nag-istoryanay. Amo na sila ka-open sa tagsa-tagsa, tuto, Tom. Kag ining, may ara na iya nga, masiling sila nga, kung wala sigurong kapid ko madula man ko matyagon kung anong batyagon sang isa may ara man nga batyagon sang iya kapid hindi bala no ari na lang siguro para hindi ikaw mabudlayan batunon mo na lang nga ang kapid ni Ness nga asawa mo very close kaayo kag ara na lang ibutang mo sa pensan mo kag sa balityagon mo nga hindi mabuhi ang isa kung wala ang isa na kay ti realidad nagdalag ko sila nga way sila makabulagay mo di ba la galing since nga may pamilya na ya si Ness panumdum mo lang ya sa iya permi ikaw ba na naghambal wala ka gapangimon di ba la wala ka gapangimon o kung wala man dako nga issue parte sa iya kapin nga pwede ikaakig mo. Subot silingon alalay lang to, no? Inchindihon mo lang kag alalayan mo lang siya, sila nga duha. Then ipahanumdum mo ya sa asawa mo nga siya ang asawa mo kag dapat priority na niya subong ang iya pamilya kay may bana na siya na amuman sa iya kapit istorya habila sila nga duha na hindi ka mo friend sa kapit ni Nezel abi i-try mo i-work out mo na take effort nga mangin close ka mo nga duha sa kapit niya kay pagkatapos bisan sa joke lang bala istoryahon mo nga may mga tagsa-tagsa na bala ka mo kapangabuhi or let's say may sinesya bala may bana na ining daw sunlog nga angga dala pa inchende ang himuon mo dira Tom di bala kay ti sa nambal na naton ang ilan niya relasyon hindi naton mautod mo na pero dapat man ipa-inchende kag ipabatsyag mo kay Ness nga nga kinahanglan respetuhon man niya ang desisyon sang iya bana. Hambalon mo na iya, Ness may bana ka, akong partner mo in life na subong. So gin-accept mo ko, kag nangin husband mo ko, nga buot silingon, kinahanglan na naton ang magplano sang aton pamilya, di bala? Pero inahimuon mo sa angga-angga lang, di bala? Tandaan mo lang, ara sa maay nga pagsugilan nunay,
matawhay, maalumanay, may pagpalangga, di ba? Nga pagsugilan nunay ang maayo nga resulta sang inyo iya pag ilo istoryahanay. Timing lang na to na timing lang na nga nami ang mood sang asawa mo na kinahanglan ko nami ang mood ni asawa kuha ka kambya kag udo ang gaon siya kag amat-amata bukas ang topiko para sa iya na kinahanglan para sa iya, para sa imo, para sa inyo pamilya. Importante na kay ti kon bado nami mudo ni Mrs. Kuhao na i-try mo siya na i-open mo sa iya ang tanan ipautwas mo sa iya ang imo balatyagon nga may paghigugma na sa kag syempre to since nga wala pa kamo sang bata or kabataan amat-amata lang na amat-amat lang gin nga pag-inganyo kay Mrs. kag pagpabatsyag sa iya kag updan mo gid na above all sang pagpangamuyo kinahanglan gid ya pangamuyuan gid ina nga kinahanglan matouch ang heart ni Mrs. mabuksan ang iya pamensaron nga may another na siya kag dapat i-priority niya nga responsibilidad kay nga may pamilya na siya. But silingon may bana na siya and someday may kabataan na. Di ba la? Amuna, ang pag-convince mo lang na kung paano mo siya na-convincer nga tuod ang imong katuyuan nga pangasawon mo siya or nobyahon mo siya then pangasawon mo siya diri mo pagid pamatud-an kung paano mo mainganyo ang asawa mo. Basta hindi mo lang pagkontrahon ang kapin niya, updon mo lang all the time, wala gina problema. Di ba la to? Ina lang sigurong matugda ni Tita Wilma na tungod sa imo sitwasyon, pero pamatian ta na karon ang mga reaction man sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati kung anong ila matugda na hanungod sa imo iya sitwasyon. Man mabudlay gid pan kay ti gusto mo na nga ibalay, gusto mo na iplastar ang imo ang inyo siniplano, no? Ang inyo siniplano, ang imo siniplano para sa inyo pagpangabuhi. Galing kay ti konsulta pa siya sa hindi na sila nga konsulta, i-share yan na kay ti since bala nga nagdalag ko sila updanay tanan nga bagay wala taguay ti ang iya man lang nagudol especially kung may problema siyang iya man lang napalutwasan ang kapin niya na so kinanglan mangin close ka man sa kapin niya na para ba lang nami lang ang relasyon wala lang lainay sang buot wala lang kung magtipon or magatubangay wala insultuhan ay sang sugilanon di ba la amo inang pinaka-importante dira. Tom, ina lang matugda ni Tita Wilma so bantayan man naton dugay-dugay ang mga reactions kay suggestions ang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati paagi sa aton text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag sa ato naman chat room sa FB Live. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes, and more. The end. Na naman si The Woman. Okay, sa ato sini mga naka-online, sorry lang sorry lang gid. Para si Ella Natibok, Igina, good PM Tawel, yun na, shout out lang kay Tunet Jaime and Richelle Natibok sa Barangay Minuyan Murcia. Salamat gid. Good afternoon, Ma'am Wilms. God bless. Alin kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre. Salamat gid.
Kagara man si Ma'am Ana Sinoro. Na, Ma'am Ana Sinoro, gaulan man dagyapon sa La Carlota Subong, ma'am. Siling ni Ma'am Ana Zinoro, ara man siya, thanks for the big heart, kag nagaulan sa La Carlota. Sir Rufino Era Gabino, Action Wilma, good PM, I am watching from Handumanan. Salamat, gid sir. No? Thank you, gid. Senoro family and Pilar family, gamonitor gid gaulan di. Salamat, ma'am. Wilma Inocencio Cabarles, good PM. No, Action Wilma. Atiya Kim Eriman, good afternoon. Tita We. Ano ina, yes. Kag, ako ni Helen, yes. Ta Wilma, ari lang kami di sa dulid, nagapamatigid permi kag nagafollow gid sa FB sang imo live program, This is My Life. More Power Action Radio, thank you gid Tita Wilma, welcome gid. Ma'am Akon Helen, salamat gid. At Tia Kim Eriman, salamat man. Mayong hapon Tita We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tanan nga batch 78 sa nga Bata National High School. Salamat Tita Wilma sa mga kabatch namon dira. Thank you, gid, and good afternoon. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Good afternoon. Hello, kuno Tita Wilma. Thanks for the heart and flowers, Ma'am. Salamat, gid. Hello, Tito Welms. Musta? Please greet happy birthday sa amon upod nga BHW. Shalimar Navia Pornes. Wow. Kay Shalimar Navia Pornes, happy birthday siling ni Inday Akon Helen. Happy birthday, Shalimar Navia Pornes. Stay guapa and more birthdays to celebrate. God bless. Abaw, ana. Amo ng mga matahom iya kag mga friends nga ba madinumdumon gid pa amo. Tunet, good afternoon lang na kainday Tunet, ana. Ay ho, nga mga anak kamo. At Tia Kim, yes, Juvie Monares, Pablito Raymar Beranyo Lingoste, good afternoon. Kag-araman si Ma'am Connie Laparan. Thank you. Teres Vergara Sancho, good afternoon. Okay, padayunon ko lang na karon iba naton nga greetings, aha. Pagkatapos man sang pila ka mga important, balikan ta lang ng kamukha next commercial. Thank you, Gid. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata. Standard time. Padayon man siya Tita Wilma. Dali lang kid kay pasiplatan naton ang ila diri nga mga ang ila sini nga mga reaction para sa atong letter sender. Ari di kaina siling ni Ma'am Ana Sinoro. Correct gid action Tita We. Kanami isang advice mo o pasalamat siya gani nga close ang duha. Kagipangamuyo yagid. O, Tom, nabatian mo ng advice ni Ma'am Ana. Siling pagidiri ni Ma'am Marjorie Ward. Tom, ang problema mo, it's not very serious. It is normal man lang siguro sa mga twins nga maglapitay. Madamo ako nga mga pamilya nga mga twins. Actually, may mother-in-law. May twin nga lalaki. Kag sang nag-grow old na sila, ginkuha sang mother-in-law ko ang iya brother twin. Ay, kanami ba na? Kag wala man ko may nakita nga problema. Sakto to, tawe. Sorry, naglumpat garo nga akong panulok. Sorry, get. Damo man ko, okay. Actually, may mother-in-law, may twin nga lalaki, kag sang nag-grow old na sila, ginkuha sang mother-in-law ko ang iya brother twin. Kag
naglaon niya hasta napatay. Kag wala man ko may nakita nga problema sa akon father-in-law. So to you, Tom, just understand lang sa relationship sang asawa mo sa iya twin. It would be fine, hopefully. Just pray, ano? So, thank you again, Ma'am Marjorie, Ma'am Marjorie Ward. Si Ari siling ni 5590. Pamatii, bala to Tom, hambal ni 5590. Tita Wilma, maayong hapon. Ako may kapin man. Pero, ato siya sa Barangay Kanturay, si Palay City. Ako ya ari di sa Bacolod City. Gakita ay lang kami kung magpuli ko sa Sipalay. Hindi kami identical twins. Hindi man kami, wala man kami nagamasakit sang dungan. Lain-lain man na mo, di ba la? But anyway, Tom, mga manabatian mo, tiila na na-experiensyahan. Ara na sa aton, Tom. Ano? Siling na 8196, good afternoon. Tanamian, gid ko advice mo sa sender, sakto ka gid. Permigid kami kapamati sa mga program nyo sa Action Radio lang ta. God bless you. 8196, salamat gid. Okay. Kag madumduman ko man sa high school, may ara ko kapid lalaki, may ara ko classmate nga kapid lalaki, hindi man identical. Pero gali ara, yama, kung ano na ba check sang isa, mo na ba check sang isa, pero lain-lain man sila talent, no? O, Tita We, arigay-arigay with love sa sa sister-in-law kag kay love, no? With prayer kay Lord. Salamat sa NHA pahanukoy ina naghalin. Daya ulo arigay lang gid ko no with love sa sister-in-law mo, Tom, kag sa love mo with pray kay Lord. Hamlin ina kay 4537, no? Thumbs up gani si Ma'am ni Michelle Roques. Thank you gin Ma'am ni Resa Roques. Siling naman ni 3809. Mayong hapon ang ma-advise ko sa imo, Mig. Istoryahon mo ang asawa mo, Mig. Agud mabalaan niya gid. Agud mabalaan niya gid nga may mga plano man kamo sa pangabuhi inyo. Kag utod niya, no? Kag hindi ka lang magpangakigmig, ha? Intindihan lang. Kag hindi magugtas. Pray lang always kay God. Tita Wilma, pwede ko kapangayo, textmate. Buot, honest, kag seryoso lang. John Nigali. Okay, si John. Nagapangayo man textmate nga girl. Iya cellphone number 0905-955-3809. Again, 0905-955-3809. Okay, hinay-hinay, halong-halong lang. Oh, it's me, Emote Boy. Kamusta na? Ako pa kamustahon mo nga, Rico D, as always, ha? Good kid, ha? Kag active na active si Tita Wilma. Emote Boy, kamusta na ikaw? 1772. Salamat, kid. Siling naman it 2919. Tita We, nami gani sila ni Nines nga kapid ya kay kasweet sa ila. Ang bata yes ang magulang ko tita, triplets na sila pero hindi na iya mabuo, Tita We. Tatlo sila. No? Kita mo lang na Tom, lain-lain nga mga reaction. Hi and hello, siling ni 2579. Gwit lang si Emmanuel basta gid abot halin Emmanuel, basta gid abot halin school kay may klase na sila. Hindi ko mag-gets ang thoughts ng emos in the message. Sorry. O nga, yung ko text friend, boy lang, ari girl niya. Halin kay, good PM tawi. Ang ngayon lang siya text friend. Boy, okay. Kamu text sa babae nga ini para maghalong lang kang maghinay-hinay, ha? Ay, cellphone number 0907, amo na gali, no? 0907-127-0874. 78, I'm sorry. Again, 0907-127-0878. Abaw. Okay, enough na lang na anay. Kay balikan ko lang ako ng inyo naman mga greetings, na? Kaysa siningabahin si Tita Wilma ay magabasa na kita sa nga itong horoscope karon nga daw.
Mabasa kita sa nga itong horoscope karon nga adlaw pero ang desman sino itong naga-celebrate kay na sang iya sine birthday today. No, happy birthday. Napa-shout out sa gitong iya nga amiga nga gwapa mo. Na? Okay, happy birthday. Happy birthday sa upod namon nga BHW Shalimar Navia Pornes. Stay guapa and more birthday to celebrate. God bless. Salin kay Akon Helen. BHW dira sa Dulid, no? Happy birthday to you, my dear. Yes, a good health and safety always man ang aton sini gina-wish para sa inyo. Iban pa din naton nga mga celebrator na happy birthday lang sa inyo. God bless man. Kag sa mga mag-asawa nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary, happy anniversary. Horoscope na kita na para karon nga adlaw Lunes, Mayo 16, tuig 2022. Unahon neto ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus amo ining mga natao Abril 21 tubtob Mayo 21. Mga Taurian or Taurian ang inyo horoscope. May ara posible nga matabo nga di pag-intsendihanay sa inyo puloy-an o kung sa imo man ginaobrahan. Pero subong nga adlaw suno sa inyo zodiac sign, damo kamo sang trabaho nga matapos. Ina, kung tinguhaan ninyo nga mag-focus sa pihak sang tanan. Mas wati nga mga numero 15, 31, 37, kag 49, honey yellow is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, pamati ang inyo zini horoscope. Amat-amat, na? Amat-amat nga nagapalapit ang katumanan sang imo handom, Gemini. Preparahan mo man ang dako nga pagbago. Kag happy ka today tungod sa tawag niya sa imo. Mas wati nga mga numero sa Ace Justin 9, 39 kag 45. Lavender is your lucky color. Yes, Leia Morales Berida, yes na. Yes, dear. Good afternoon. Good afternoon lang ko na listening and watching live from Barangay 29, Bacolod City with Ryan Bisagas and Raymond Berida and family. God bless. Yes, sa sister-in-law ko kay Nang Priest, happy birthday da. Sa Oriarte Subdivision, La Carlota. No? Happy birthday da ko no. Kay Nang Priest ni Manang Priest ni Ma'am Ana Sinoro. Mga anak ka mo. Na? Padayon na, Tita Wilma, ari na kita sa Cancer. Na? Ang mga Cancer naman, amoy ni mga natao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, kabalo kita. No? Kabalo kita, kag kabalo man ikaw, nga anad ka na ya sa kabudlay. No? Anad ka na sa mga sakripisyo, mga pag-antos, kag hindi malain. Nga handumon mo sa gihapon ang maayo nga pagpangabuhi. Tanan taya, na? Tanan kita may handom nga mag-ayuhan sa pangabuhi. Kung kita napaslawan laman, kinanglan kaskas padayon lang sa pagpangabudlay, kag hindi magdula paglaom, ay oo. Kung ano man ang plano mo, Cancer, go, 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 go. Fight, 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 fight. And be happy. Mas wati mo nga numero ninyo nga mga numero, Cancer, 5, 11, 35, kag 45. Bronze is your lucky color. Kadtuan naman na ito ng mga Leo. Ang mga Leo ni Tao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Wow. Ang mga Leo, para sa inyo pamilya, mga Leo para sa inyo pamilya, ara sa imo abaga ang responsibilidad para sa pamilya mo. Ikaw ang mag-aabaga sang tanan. Wala man sang malain kung magpangamuyo pagpangamuyo. Sorry, wala sang malain kung magpangayo ikaw sang bulig kung ginabudlayan na ikaw. 1, 9, 39, kag 41. Mga maswati nga numero. Bamboo green
is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Virgo, yes. Ang mga Virgo ni tao Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Amo na yaw, ang mga Virgo abi, padayuna, ariho, padayunon mo ang imo pag-eksplikar para sa katarungan, na rason ka kung pamangkuton ka, basta hindi ka lang mangdaya. Kinanglan mangin honest ka lang sa imo kaugalingon. Na kung may sala, kung sino man ang may sala, hindi mo paghinakpan, hindi mo siya wala pag-apinan, hindi mo pawalaan lang. Kinanglan kung sinong may sala, siya gid ang may sala. Kung hindi ka gusto nga matabo man ina sa imo. Kinanglan niyang sala-sala gid, hindi paghimuon nga husto ang sala, ha? Virgo. 9, 14, 25, kag 48 ang maswerte mo nga mga numero. Orange is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, yes, Libra, may madiskubrihan ka karon nga adlaw Libra or kamo nga mga Libra, may mga madiskubrihan kamo na karon nga adlaw nga sa diin mapuslan gid ninyo, na mapuslan gid ninyo sa inyo palangitan-an. Kag may posibilidad man nga mangin debt free ka. Mangin debt free ka na bot silingon bala may kahigayunan Libra or mga Libra nga mahilway kamo sa kautangan. Gani hindi lang maguntat sa pagpaninguha. Hindi man malain ang magpangutang kay ti wala sang bisan sino sa aton nga wala sang utang. Di ko yung pating ikaw la utang. Tanan kita mangutang kay kinanglanon man naton ay na pa no? Hindi bala kinanglan ta na iya. Let's say for example sa mga emergency cases, hindi ka gid mangutang. Ang mga tao nga may utang, mga mapisan, ina kang mabakas. Ang mga tao na hadlok mangutang, siling, may nabatian ko na mo, ang taong nahadlok ko na mangutang, tamaran, check to na, I don't know. Amo na share ko lang sa inyo, kaya gusto ko man mabatian bala. Pero, Libra, mga Libra, sa inyo horoscope na gasiling, may posibilidad nga mahilway ka mo sa inyo mga utang. Amat-amat. Di good, di bala? Yes, mga Libra, 21, 35, 48, kag 55 mga maswerte nga no. Cherry red is your lucky color. Mayong hapon lang daanay kay Simar. Kay Simar sa Carmela sa Talisay. Mayong hapon kay salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Bugos man nga pamilya kag syempre kay Nang Lulit Castro. Salamat gid kag maayong hapon lang dira sa inyo. Ay mga anak. Ma'am Virginia Manihable dira sa Camp Amber sa Don Salvador Benedicto. Maayong hapon man. Kag kay Nanay Luz de Vivar, salamat man. Kay Tay Avelino kag kay Inday Sandra Tiglay dira sa Phase 1 sa Country Home sa Barangay Estefania, salamat gid. Ara man da si Manang Perla kag si Inday may salamat. Ay kay Sir Ipe, salamat gid ha kag kay Ma'am Jocelyn Mongkertar. Ramil, kamusta lang dira sa inyo? Ma'am Jane Candido Hildore, yes, kaina nag-greet ko na ikaw, no? Okay, gid si Tita Wilma, kag salamat gid. Relax lang ha, si Tita Wilma, magabalik pa kita sa second part sa mga zodiac sign pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes. Philippine Standard Time, bawdira gali sa may Santo Rosario sa Minalbagan. Kay Jeneline Cerquillos, mayong hapon lang dira. Kag sa may Inclaro, no? Kay Darlene Valdez, yes, Darlene Valdez, kag kay Daylin Hardinico. Kay Nanay Carmen Apasible, Nanay Carmen, mayong hapon. Kay Nanay Carmen Apasible dira sa may Barangay Santo Rosario, Binalbagan. Kay Grace Bellas, kay Baby Campillanes, kay Jose Tatay Atit Patagani dira sa may Barangay Pilar Hinigaran, mayong hapon lang da sa inyo. Kay Ruel Valenzuela, kay Cora Hernandez de los Reyes. Salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Antes man si Tita Wilma magpadayo, no? Sa nabili naton nga mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Good afternoon, Day. Day Wilma, have a blessed Monday. Roslyn Buenaventura, kamusta? No, Roslyn Buenaventura, mayong hapon lang. Toto Joshua, again, salamat gid. Kag mati lang ko diboni pag-greet kay Grace Imbino, birthday subong tawe. Okay, Grace Imbino, happy birthday to you. Halin kay 2189. Madamo gid nga salamat. Okay. Alas 2:52, Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang bala Tita Wilma, tapuson tani balanay ang mga nabili neton nga mga zodiac sign para sa itong horoscope. Ara nakita sa zodiac sign nga Scorpio, ang mga Scorpio, ara na sila o natawo na sila Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. May ara investment opportunities nga maka-attract sa imo halin sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Abaw, salig ka lang sa kaugalingon mo, amo nang kinahanglan mo, kag siguruhon mo lang kay basi kun ikaw ang mas count. Scorpio, hindi gid magpadali-dali hak. Labi na gid kon mga online. Ay, ho, Maria, na. Kinanglan maghalong kit. Justice Shati 26, 33 kag 55. Cyan blue is your lucky color. Kadtuan neto ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarian naman. Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Adiho. Ang natalana na, no? Suno sa inyo horoscope Sagittarius. Ang natalana na may posibilidad nga madula kung magpabaya ikaw, especially kon oportunidad. Gani kinanglan alert ha. Ang dako nga problema tandaan lang Sagittarius nga ang dako nga problema nagahalin gid sa gamay. 11-7, Justin 9-24, shocking pink is your lucky color.
Mga Capricorn, yes, Capricorn, Disyembre 22, to Binero, Justin 9. Okay, Ari Capricornian, relax. Ha? Wala man nimo gina-expectar or ninyo gina-expectar nga matabo ina karon nga adlaw, ha? Masubo man ina ukon makatag sa inyo sang kalipay, basta amo na siya ang inyo mapaabot karon nga adlaw. Kung maayo, idi happy ka mo bilog nga adlaw na kag-abi ninyo may ara kamo ginahandom nga maangkon nyo gid ina. Madugay nyo na nga plano ina siya. So mahataga na ina katumanan Capricornian 3, Justin 9, 25 kag 35. Silver is your lucky color. Jose Moncaltorilla, good PM watching FB Live from Binalbagan. God bless. Sa inyo, dira to Jose Moncaltorilla, mayong hapon. Padayon sa Tita Wilmara, kita sa Aquarius. Yes, Ma'am Ana Sinoro. Yes, I know. Ara, kaginman, mamahalin pa kaina. Ana, relax, danay. Aquarius, sa mga Aquarius, hindi. Sa Capricorn, tawing lucky color is silver. Na? Inyo lucky color is silver. Ang inyo masuwati nga numero 3, 9, 25 kag 35. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ay, anak ko. No? Aquarius, magaperma ikaw or magaperma ka mo sa product endorsement contract. Na? Kag madugangan, magaayuhan ang inyo pagkakitaon. Kag abi ninyo, ano ang mas nami, Aquarius? Mabakal mo na or mabakal na ninyo ang inyo nga mga ginahandom. 23, 29, 33, kag 41 mga masuwarte nga numero. Lavender is your lucky color. Sa mga Pisces naman, abe ang mga Pisces na tao Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Ang inyo horoscope nagasiling Pisces. About makatugas ang isa ka bagay nga mangin in demand kung mag-trending, inang imo ginahimo sa karon, kag posible nga mangin instant entrepreneur ikaw. Wow, ano na pa share bipasyon? Ano inang inyo ginahimo ngayon? Ano nga bagay ina? Kay kung mag-click na kung maging in demand na ti maga-trend na siya. Siyempre kung trending damo sang damo customer, maging instant entrepreneur ikaw. Mas swerte nga mga numero 9, 23, 45 kag 55. Red is your lucky color. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ini ang mga nataw Marso 21, tubtob Abril 19. Sa mga Aries naman, kung may question bala na, Aries, kung may question ngay hatag sa inyo, pamatii man, paamo kayo na bala, na pamatian nyo man kung may question nga igahatag sa inyo. Pero, dapat tunan nyo man. Na? Tunan nyo man sa maayo antes nyo ina i-consider o antes nyo ina i-considerar. Na? Tanawon o sisaon antes ninyo tagaan sang atensyon kung bala dapat or hindi siya nagkakadapat. Tandaan lang gid. No? Tandaan lang gid, Aries, hindi tanan nga mga nagahambal sa imo, nagapabatyag sang ila pagpakiguno o kung nagapabatyag sang ila concerns sa imo. Amo na kinahanglan mangin observant kag kinahanglan mangin alerto man ikaw. Kinahanglan gid ninyo ina. Mas wati nga mga numero sang mga Aries, 8, 19, 29, kag 37. Ocean blue is your lucky color. Nabatian na ito na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw, Lunes na Lunes.
Mayo, Justice Ace Tuig 2022. About do kaayad-ayad, na? May ara ko din na sipletan ay dumaayad-ayad ina. Hindi sa mga, ito na yung mga frontliners, I think, na? Sa ito mga frontliners, sa mga, especially sa mga health workers. Ang mga health workers na ito bala nga na naka-experience siya sa COVID-19, na ang nami lang gin nga balita sa ila kay ang budget nga 1 billion pesos para sa ila gin pagwa na sang Department of Budget and Management para sa sickness kag death benefits sang public kag private health workers kag mga hindi health workers nga natapikan kag naigo sang COVID-19 samtang nagaserbi sila sa pumuluyo sa itong madugok pagyag ang panahon sang pandemic. Kag ang isa pa gid nami ay mga poll watch mga poll worker dugang honoraria sa mga poll worker approved by principal na sang Comelec in Bank. So good for you. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3 ay tunay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Delivery ni Uwe pasensya tungod si Tita Wilma wala na sang panahon niya Jerel Gadulot. Salamat gid. Pagpaalam si Tita Wilma sa inyo, salamat gid sa pagupod sa iton diri sa This Is My Life karon nga adlaw. So buwas na naman kita mag-updenay ang aton Bible verse of the day nga ibilin sa inyo halin sa Psalm chapter 94 verse 18. When I said, my foot is slipping, your unfailing love, Lord, supported me. Wala na si Tita Wilma sa panahon, bye-bye na buwas na naman. So standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.